Mga kapuso, isa ka babae ginaaligar ginhurikap sang isa ka lalaki samtang nag-jogging sa esplanade sa Iloilo City. Pagpatrolya sang kapulisan sa lugar mas hugton sang ICPO. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Pinaagi sa post sa social media, nagpabutsyag sang iya makahalanusbong eksperyensya ang 21 anyos nga babae samtang nag-jogging ini sa Iloilo Esplanade sa barangay Taal Molo, Iloilo City kahapon sang kaagahon. Ini matapos, nag-aligar nga ginpugos ang isa ka lalaki, ginbutong sa madulom nga bahin, kag ginhurikap ang pribado nga parte sang iya lawas. Kahapon sang hapon na lang nakareport ang biktima sa Molo Police Station bangod sang kahadlok. Pagpalapit sang suspect, gulpi lang nga gibutong siya kag giagbayan kag gihag. Di amo to nga wala siya ka-react, gibutang sa gilid kag gihikap iya private nga parts, no. Suno kay inot, natabuan man nga may police personnel nga nagamotor sa lugar, rason nga ginbuyan sang suspect ang biktima. Tapos nga mag-report sang biktima sa kapulisan, ginkadtuan ng suspect kung saan man natabo ang insidente kag ginaresto. Hindi man makilala ng suspect, bangod wala ini nagahatag sang insakto nga impormasyon. Ginabanta nagapangidaron ini sang 21 tubtob 23 anyos. Wala man ini sang mataro nga sabat sa alegasyon, batok sa iya. Hindi gani siya ka balo kung sino iya ngalan, taga diin siya, kag hindi man siya ga buhi sang storya, gasigi lang siya tango. Bangod sa sitwasyon sang suspect, iga-turn over ini sang kapulisan sa Iloilo City Health Office para makonsulta. Nagmando na si Iloilo City Police Director Kim Ligada sa mga station commanders nga maglibot sa Iloilo Esplanade sa syudad agud masiguro ang seguridad sa lugar. Conduct sang inspeksyon kag kung ano ang mga concern iga-coordinate namon sa mga concerned agencies. May ara makita dira nga mga green guards nga naka-detail aton nga mobile patrol unit kag other beat patrollers. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.